Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni gadulong sa inyo yari na ang atong mga top 10 nga mga istorya sa Negros Island Region subong adlaw, Martes, December 23, 2025. Mga iloy kag kabataan nga gina-admit sa CLMMRH ginlimitahan bangod sang fungal outbreak. 13 anyos pilason sa maigo sang lata nga ginbutangan niya sang palupok. Bacolod traffic nagpatag kun nga ginapatay ang traffic light subong nga holiday rush. Catering nga nag-serve sa Christmas party sa Bacolod City Government Center, wala anay ginbayaran. Kag sa good vibes, dolphin watching pwede naliwat sa Bay City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, masobra sa 600 ka mga Bacolod noon ang nagbaton sa kayuda gikan sa AIC subong adlaw. 628 ka mga Bacolod noon ang nagkabaton sa kayuda sa idalom sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o kon AIC program. Ang payout ginpatigayon sa lobby sa Bacolod City Government Center para sa mga application nga nag-cover humalin sang Hulyo 25 tubtob Agosto 29 sa sining nga tuig. Naglabot sa 2,097,000 pesos ang kabukusan nga balor sa mga medical, burial kag financial assistance para sa mga benepisyaryo nga ginproseso ang application humalin sang July 25 tubtob August 29 sining nga tuig. Sunod sa City Social Welfare Office, ang ini nga payout kabahin sang padayon nga tikang sa lokal nga panguluhan ug mabuligan ang mga individual kag pamilya nga nagatubang sa nagkalinlain nga mga krisis. Sa number 9, tubtob na lamang sa December 26 ang ulihing adlaw sa opisina sa mga talatapan sa gobyerno sining 2025. Buwas December 24 kag 25 ukon ang Christmas Day ang holiday na. Gideklarar man damlag pa ni President Ferdinand Marcos Jr. nga holiday ang December 29 kag January 2 gani humalin December 29 tubtob January 2 ukon bilog nga katapusan nga semana sang tuig holiday na. Enero 5 na magabalik ang trabaho sa mga talatapan sa gobyerno. Samtang sa provincial capital, acting governor si Vice Governor Jose Benito Alonso, kag acting governor naman o kung acting vice governor naman si board member Hinaro Alvarez IV. On leave si Governor Eugenio C. Lacson sumugod December 20 tubtob Enero 3. Siya ang nagbiyahe na pa Singapore. Sunod kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, personal ang leave sang gobernador. May anak pa kami work on the 26th. No? The holiday is from the 29th to January 2. Sa number 8, may kapin sa 2.7 million pesos nga balor sa ilegal nga droga nakuha sa buy-bust operation sa Negros Oriental. Nadakop sang kapulisan ang isa ka high-value individual kag nakuhaan sa mosobra sa 2.7 million pesos nga balor sa suspected shabu sa barangay Magatas, Sibulan sa Negros Oriental. Lapit sa tunga sa kilo nga ilegal nga droga ang nakuha kay alias Makmak, 33 anyos nga taga Manhuyod. Nikabaton sang impormasyon ng kapulisan gikan sa confidential informant angot sa mga transaksyon sa ilegal nga droga ni Makmak, rason nga gin-subject siya sa buy-bust. Nakuha sa iyang 11 ka mga pakete sa ginasuspetsuhan shabu. 1,000 ka pesos kag 12 ka mga budol money kag cellphone. Sa number 7, sa mga kabataan nga mahilig maghampang sa palupok kag ibutang sa lata, ari pamatii. Isa na kabata ang nasampulan sa La Carlota City kay napilasan sa ulo matapos kaging butangan sang palupok ang lata. Pila sa ulo ang naagom sang 13 anyos nga lalaki matapos inimalukpan sa palupok sa Evo Center Relocation Site Paet, Barangay Batuan sa La Carlota City, Domingo sang gabi.
Sunod sa hepe sa Lacarlota PNP nga si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang biktima ang pinakauna nga firecracker victim sa syudad subong 2025. Ginaligar ginsulod sa minor de edad ang palupok sa sulod sang lata nga iya ginauyatan. Gilayon nga naglupok ang palupok sa lata kag naigo ang biktima sa iyang ulo. Gilayon siya kagindala sa ospital para mapabulong. Ang Lacarlota City Primary Care Facility kag ang Lacarlota City PNP nagababaskog sang ilang mga kampanya kontra palupok temprano pa para malikawan ang pagdamo sa mga biktima sang palupok. May mga safety reminders na sila kag mga first aid tips nga ginapahibalo sa publiko. Sa number 6, isa ka 11 anyos nga estudyante patay matapos malumos sa suba sa Kabangkalan City. Isa ka adlaw matapos malumos sa suba ang 11 anyos nga lalaki na sapuan ang iyang alawa sa barangay Tampalon, Kabangkalan City, Lunes ang hapon. Nagwa sa investigasyon sa Kabangkalan PNP nga naghagaday ang biktima kag duha niya ka mga pakaisa kag isa ka abyan nga magkadto sa suba agud manguha sang isda sadtong Domingo sang aga. Nagkabalaka ang ginikanan sang biktima mga alas 8 sang gabi kay wala na ini makapauli. Nanugid ang abyan sang biktima nga naligo sila sa manabaw nga bahin sa suba apang gulpila nakakadto sa madalom nga porsyon ang biktima kag nalumos. Ginpatigay ng search and retrieval operation sang Kabangkalan City Disaster Risk Reduction and Management Office upod ang Philippine Coast Guard kag na-recover ang lawas sang biktima. Gindala ang bangkay sa punerarya para sa post-mortem examination. Sa number 5, isa ka motorcycle rider patay matapos mabunggong iyang motorsiklo sa pader sa Silay City. Patay ang isa ka rider matapos makabunggo sa sementado nga kudal ang iyang ginamaneho nga motorsiklo sa asyenda Gamboa Road, barangay Gimbalaon sa Silay City. Gideklarar nga dead on arrival sa ospital ang 38 anyos ka lalaki nga residente sa barangay Bagtik sa Silay City. Nagwa sa traffic investigation nga gikan barangay Patag kag padulog sa city proper ang rider sa kaysa iyang motorsiklo apang nadulaan siya sang kontrol. Nakabunggo sa kudal ang rider kag nahulog sa kanal rason nga nakaangkon siya sang mga pilas sa lawas. Sa number 4, trending karon sa social media ang panawagan sa pila ka mga netizens nga ikakson ang mga traffic enforcer sa dalan kag paandaron ang mga traffic lights. Pero bakolod traffic may patag kun nga ginapatay ang traffic lights karon nga holiday season. Ginpahayag ni Attorney Ruben Micael Sabig, ang pamuno sa Bacolod Traffic and Transport Management Department o BTTMD, nga hungod nga ginapatay anay ang pila ka mga traffic lights sa nagkalain-lain nga intersections sa Bacolod City subong nga holiday season. Suno sa iya, hindi nagakaangay pa andaron ng traffic lights sa tion nga madamo gid katama ang salakyan bangod hindi pa smart ang traffic light system sang syudad. Apang suno sa kay Sabig, may ginpatuman naman ang BTTMD nga adjustment sa oras sa pagpaandar sa pila ka mga traffic lights agud mabuligan ang lakat sang trapiko. Ginsiling man ni Sabig nga ginapaabot nga sang ilang departamento ang pagdamo sa salakyan subong holiday season, ilabi na sa mga dalan pagkadto sa mga mall. Gani nagapangita sila sang dugang nga pamaagi agud mapaayo pa ang sitwasyon sa trapiko. Sulod sa BTTMD, may pila ka mga traffic enforcers gikan sa first shift ang ginsaylo anin sa second shift agud makabulig sa pagdumala sa trapiko sa mga oras nga naga sinakuay. Amo na i-program mo na siya. Subong hindi mo na siya ma-program kay ang number of vehicles coming from outside hindi siya mapatan kung ano. Damo gid siya katama. Bulyada gid kagapon. Sa number 3, tigayo na nga napirmahan ng deed of donation para sa 50 million pesos nga inugbulig sa mga biktima sang Bagyo Tino sa Negros Occidental gikan sa presidente.
Sino kay Provincial Administrator ni Fernando Diaz, ginahulat na lamang nila ang pag-abot sang among nga dokumento. Personal man nga ginhikot sang tiglawas ang probinsya sa Manila agud tumatigayon tapos na ang pag-process sang ginakinahanglan nga mga dokumento. Suno kay Diaz, sa tion nga mag-abot na ang dokumento, iga-release ang probinsya sa mga Tino-affected LGUs ilabi na sa 4th kag 5th districts ang pondo nga among financial assistance. Ang LGU ang magapatod sa mga magabaton sini lakip na ang kantidad. Ang mga nagub-an sang balay ang magabaton sang amo nga bulik. No, nga ang aton nga pundo ihatag sa i-download sa aton mga LGUs, no, equitable, no, depending on the percentage, no, ang sang ila nga mga affected nga mga individuals. So I've also requested our DRR personnel, PSWDO and PHO, no, nga mag-ubra sang aton nga suggested percentage of distribution of the funds of 50 million per LGU. Sa number 2, ari ang hindi mapanos-panos nga balita anay sa karon. Kay man ang caterer nga ginaligar nag-serve sang panos nga pagkaon sa Christmas party sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center. Hindi anay pagbayaran. Wala anay ginbayaran sa Bacolod City Government Employees Union kun BCGEU ang supplier sang na-report nga na panos nga pagkaon sa Employees Day sang tanalikdan nga semana. Base sa statement kaging pagwa sang BCGEU President kasi Eri Lagtapon, hindi anay sila magabayad tub-tub. Makompleto ang investigasyon kag masiguro ang kabugusan nga report halin sa mga department heads. Matapos ang insidente, nagpatawag sang emergency meeting ang BCGEU kaupo ng mga supplier. Posible nga ang ambient temperature o kung ang kainiton sa lugar nga ginkargahan sa pagkaon samtang ginabiyahe, amo ang naging rason sa pagkapanos sang pagkaon. Yara sa 3.2 million pesos ang kabugusan nga budget sa Employees Day kag yara naman sa kapin sa 1.3 million pesos ang gintigana para sa pagkaon sa mga empleyado. Ang among kantidad gingasto para sa duha ka mga caterers nga ginpili man sang BCGEU. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Temporaryo anay nga limitahan ang admission sa mga iloy kag mga kabataan sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital idi kasunod sang fungal outbreak sa Neonatal Intensive Care Unit o NICU. Ini ang ginannounce ang ospital sang Lunes tuyo sini nga malikawan ang paglaptas ang amo nga tumalagsangon nga fungal pathogen kag mapangapinan man ang mga premature nga lapsag. Ginsiling ni Dr. Joan Serrada, ang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital Chief, nga mayara sang outbreak sa NICU. 3 ka mga premature babies ang apektado sang Candida auris. Ang mga fungal pathogen sa masami nagaapekto sa yadtong mga yara sang severely compromised immune system. May 50 diyas nga yara sa ospital ang natungdan nga mga lapsag kag sila ang gina-isolate gikan sa iban nga mga lapsag. Suno kay Serrada, ilaman gina-proteksyonan ang iban nga lapsag sa NICU nga premature man. Sa nagligad nga inadlaw, nakitaan naman sang improvement ng kondisyon sang tatlo. Sarang maglapta ang Candida auris paagi sa person-to-person contact o kung paagi sa mga na-contaminate nga mga bagay. Magabukas ang NICU sa ospital para sa dugang nga admission kung fully contained na ang Candida auris situation. Suno sa kay Serrada. We are going to limit admissions in our mother and child unit. Why mother and child? Because the outbreak is currently at the neonatal intensive care unit or NICU. And as such, syempre may mga parents din na sila, no? So the problem right now is we have an outbreak sa NICU of 3 patients with Candida auris. So Candida auris is a fungal na pathogen. It's actually an opportunistic pathogen, meaning it only affects those na may usually may problems sa immune system
or those nga dugay na sa healthcare system with antibiotic use. Kag sa good vibes, dolphin watching pwede naliwat sa Baay City sa Negros Oriental. Nagapangita ka mo bala sang pwede lagawan sang pamilya for bonding moments o kung para lang sa road trip, ang dolphin watching ang pwede naliwat sa Baay City. Ini ang base sa executive order nga ginpagawa ni Mayor Luigi Marcel Goni sa nagligad nga semana. Nakabase sa resulta sa ginhimo nga assessment sang BFAR nga ang fish samples nga nakuha gikan sa baybayon nga naapektuhan sang wastewater spill sang URC sa Baay City kag Manhuyod ang nakapasar sa evaluation nga ginpatigayon. Magluwas nga pwede na makapangisda kay safe na ini kanon, pwede naman liwat ang dolphin watching. Isa ini ka popular nga tourist attraction sa area. Pwede magsakay sa bangka kag maglibot sa baybayon para masaksihan ang mga dolphins. Pwede naman liwat makalagaw pagid sa may sandbar kag magpaligo sa baybay. Sa pusang isa sa mga nag-organize ng biyahe para sa dolphin watching nga Manhuyod Sandbar Tour, makita ang pasample sa aktual nga mga tour sa amo nga baybayon. Suwak ini nga kaladtuan sang pamilya, pati na sang barkada, subo nga malawig ang bakasyon kay holiday season. Shoutout anay sa ating live viewers, subong hapon si Lindol Sunyo, mayang hapon Negros, si George Pineda Gaspe, mayang hapon Digicast Negros watching live sa Barangay Tangub sa Bacolod City. While gaduty sa Tinapay Express Bakery, shoutout lang kay Miss Sheila Hilera, may fan si Sheila. Si Sara Beligorio, mayang hapon Digicast Negros, kag shoutout lang sa family Buenafe, kag Barangay Tibsok Council, God bless. Si Romel Mahilom Galio, mayang hapon sa tanan. Si mula na sinato niya greeting, subong hapon. Kagamoy hatong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe nga holiday celebration.